ang pagtuon subong. Ini nga proyekto kag ministry sa Central Philippine Adventist College Media Ministry Department. Nga naga-review kita sa atong leksyon, nagatuon kita sa atong leksyon. Kag atong leksyon subong halin sa Agosto 12 hasta sa Agosto 18 kag atong inadalon sa aton tagsa kasimbahan sa Sabado sa Agosto 19. Kag salamat nga ari naman kita subong panahon sa pag-discuss sa pag-review sang atong eleksyon. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag sa sini nga panahon bag-o naman ang akon nga upod, ang aton nga church pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Kag aton man manunudlo sa School of Theology si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong aga gid sa imo. Mayong mag-start. Yeah. So, mga kauturan, kasalamat man kami sa aton mga katawhan nga sa likod sang kamera. Hindi gid ko mataka nga sa mentionar permi sa ilang ngalan kay grabe man ang ilang sakripisyo si Pastor. Si Engineer Frederick Linatan, si Sir Elby Ray Tapaya, si Sir Ayan Banjula, kag ining aton duha ka mga student assistant, si Roel Largado kag si Rodel Vargas. So salamat kag kamo dira nga nagapalamati kabay pa nga nagapangalipay man kamo kag inyo gini sundon pirmi and then tell others nga we have this kind of program para ni sa aton mga Ilonggo nga mga speaking nga mga kauturan hindi lamang diri pastor sa Pilipinas bisan pa sa ideya nga lugar sa kalibutan. Kadamo sang naga-text, kadamo sang naga-komentar nga they are happy of the ministry that CPAC Church is doing. Kag ikaw na pastor, amo ang church pastor. So, thank you again very much. So, pasalamatan nato mga kauturan sa pastor sa ilang nga pag bulig kag labaw tanan atong pasalamatan dayaw na parang Ginoo. Ang Ginoo. Mga kauturan, may gamay kami nga pangabay sa inyo. Sa karon mga kauturan, isa lang aton kamera. Oo. Kanami kita ni kung may isa pa gid ka kamera o kung duwa. No, mahimo tatlo ka kamera. So mga kauturan basi wala kung may mga sobra ka mo dira nga mga kamera pwede nyo ihatag sa amon para magamit naton sa buluhaton sang Ginoo. Yes. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga amay. Nagapalapit kami sa imo sa sinigid nga tiyon. Nagapasalamat kami nga ang CPAC Church may katulad sini nga buluhaton. Kabay pa Ginoo nga damo sini sang nabindisyonan, damo sini sang nakaginpakamaayo nga magabulig sa pag-review pagtuon sang amon nga leksyon. Kay may mga panahon nga hindi kami makatuon tungod sa kasakuon. Kag salamat sini nga ministry nga at least sa aga sang adlaw nga nagpahuway o kung sa Biyernes sang gabi makapamati kami, makatanaw kami, maka-view kami sa sini nga review sang leksyon. Panalangini, bendisyoni kami karon nga aga, ginatugyan namon ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Pastor Doroy, aton basahon ang aton sa sara nga teksto. Kaya makita ini sa mga taga Galacia, Kapitulo 4, versikulo 7. Nagasiling diri, gani, paagi sa Dios hindi na kamo ulipon, kundi anak. Anak. Kag kun anak, niyan manunubli. Kanami. God bless the text, Pastor Doroy. Ari na kita mga kauturan, amo tong aton nga sadsarang teksto sa leksyon 8 naton pastor nga tungod kay kita hindi na ulipon manunubli na kita sang saad nga saad sang Ginoo sa halin pa sa kay Abraham kag sa pakadto kay Kristo kag sa aton subong. Ang aton nga leksyon pastor naga-mentionar nga siling pa ni Martin Luther nga kun ang buluhaton lang sang pagka monk Ramo ang basihan sang kaluwasan, siya siguradong maluwas. Oo.
Pero kay ti nakakita siya nga hindi na mo ang basihan. So, amo man na kung ang aton lang pagka sunod-sunod sang sugo, ang aton pagsimba, ang aton pagaladhalad, ang aton pagpulo panguros, ang aton pagsakripisyo, amo ang basihan, sigurado makitang may kaluwasan, guro. Apang hindi amo na ang basihan. So, that's amo na yung aton nga leksyon. From slaves to heirs. Halin sa pagkaulipon pakadto sa pagkamanunubli. Kagatong leksyon, Pastor, sa lipot na galaragway sa kinalain sang aton pagtuod subong mga Adventista nga daw paagi balagid sa pagsunod sang kasugoan sang Ginoo nga daw sa sugo lang bala nga wala sang relasyon sa palatukuran lang. Palatukuran sa simbahan. Kaya Oo. mga sa simbahan may palatukuran, may mga ginasunod nga amo to. Oo. Kag ginalaragway ina Pastor sa atong leksyon ni Pablo nga daw mga ano pa kita mga minor Minor. nga hindi pa bala mature. Pero Hindi kung pa mature, hamtong. hindi pa hamtong. Apan kung hamtong na kita atong pag-alagad sang Ginoo, lain na daw may relasyon na gid bala nga Yes. madalom kaangi sa anak kag sa amay. Sa Kag kay amay. Ginoo Jesus kag sa amay sila. Yeah. Sang ligad nga semana, Pastor, amo na ang aton nga discussion. Nga ay dalom kita sang pedagogos, sang schoolmaster, nga kinanan pa kita sang gwardiya, kay hindi pa kita hamtong. Hindi pa kita masaligan. Mm. Pero pag abot na ni Kristo, we are considered mature. So, wala na, hindi na kailangan gwardiya. Ang tanan nga tao sa Pilipinas, kung hindi lang, kung wala lang mga kawatan, wala na kailangan gwardiya ang bangko. Oo. So, maabot ang panahon nga ang bangko wala na gwardiya. Pero I do not know saan o pa na. So, sa atong leksyon, Pastor, nag-abot ng panahon nga ang gwardiya hindi na kailangan, kaya ala na si Kristo. Oh, hindi na kinahanglan ang pedagogos, ang schoolmaster because Christ has come. So, amo ning aton leksyon sa Sunday, ang aton kondisyon sa dira kay Kristo, our condition in Christ. Nga ang aton kondisyon laina. That's why sa aton nga leksyon, Pastor, pangabayon ta ka kung ano ang kaubuot silingon sinisang 4. Nga ara da ginahambal sa aton leksyon kag ginahambal ni Pablo sanglit sa Ilonggo na siya o sa English sense or 4 sanglit ano na ang ginabuot silingon ni Pablo da, Pastor. Okay. Nagasiling diri atong ang leksyon nga ini nga 4 or kung sanglit nagaangot ini siya sa bersikulo 25 o 26 sa kapitulo 3. Okay. So ang buot silingon diri, Pastor, ni Pablo nga ining duha ka bersikulo isa. Oo. Yeah. So ang buot silingon diri nga sa diha nga wala pa si Ginoong Jesucristo kun atong wala pa nag-abot kita under kita sa kasuguan. Okay. So daw kaangay kita bala sa mga Nga ginasugo-sugo lang. ginasugo-sugo lang. Nga wala kita gagamit sang aton utok. Daw hindi pa bala responsable, Hindi pa Pastor, no? responsable. Okay. Na. So kaangay bala siguro diri sa atong context na yung mga kabataan nga gagmay pa sa elementary, Yo, sa ginaupdan pa sa elementary. guardian, No presence, kay Hindi pa kabalo magtabok sa dalan. Di pa kabalo makadto sa eskwelahan, eskwelahan. updan pa sa guardian o kung sa Oo, iloy sa ug amay. iloy, oo. Pero pag hamtong college na, wait Wala na. na. Okay. Na. So kaangay Pero ang pastor ang punto nga the same thing nagakadto gyapon sa eskwelahan. oo. Sa aton pa nagahimo gyapon sa mga kasuguan, nagasuman gyapon sa kasuguan, pero but not anymore nga tudloan ka anong buhaton mo. Kaysa dalom ni Kristo, we are free already. Para balas ang ilustrasyon, Pastor, nga kunara tatay mo, kag napalangga ka sa tatay mo, you have the freedom to enjoy the companionship of your father. Na kay nagpalangga ka sa tatay mo, palangga mo man tatay mo, bisan ilakad-lakaran mo tatay mo, sakasakaan mo tatay mo sa iyang nga ulo, wala lang gyapon because there is that relationship. So amo man na, Pastor, our condition in Christ right now, we have the freedom. We still do the same thing. Bantay gyapon kita, simba gyapon kita, gahalad gyapon kita. But the way we do it is different before than now.
Okay. So ang punto diri pastor kung ara na kita sa hingpit, ang intimacy, ang Yeah. pagka-close na to sa Ginoo. Yeah, another Apang point. kung bisan pa kita ara nas kamatuoran, apang wala pa ni intimacy bala pastor, ang Yes. relation nga dito Yes. ang imo og freedom, Yeah. kaangay lang pa sa bata nga gasunod-sunod ba ara sa balay pero di close sa Hindi tatay. close. No. So pirmi pa pag Pirmi lang nasugo. Halos tanan adlaw ginhimo yan na kagapon pero imo pagid suguon karon naman nga adlaw. Yes. Oh. Okay. So kagara pastor ang isa pagida nga what is the result sang bautismo dira? Oh, sanglit na bautismoan kita, that's the point I think nga ginkuha ni Pablo. Okay. Sa Galacia makauturan, lain ang konsepto o ang pagpahangop nga ginahimo ni Apostol sa Pablo na nanungod sa pagtugmaw kaysa Roma 6. Kaysa Roma kapitulo 6 gingamit niya ang pagtugmaw subong isa ka giangot ini niya sa konsepto sang aton pagkamatay subong nga sumunod ni Kristo. Naangot kita na isa kita sa kabuhi ni Kristo sa iyang pagkamatay kag pagkabanhaw. Amo na sa Roma 6. Pero diri sa Galacia ang ginhimo ni Pablo amo nga ang pagtugmaw gali nato pastor, this is the turning point sa atong kabuhi. Nga ginsukluban kita. So ang Ginoo pastor, sige ni Jesus daw kaangay siya sang bayo. Yeah. Nga sa pagtugmaw ta ginsukluban kita Yeah. sa iya nga bayo o kun sa iyang pagkamatay. Same. That's why amo na aton condition since we are baptized now in Christ, we are totally different Yeah. from the sa halin sa nagligad. Hindi na kita amo sa karon nga ara kita kay Kristo. Yeah. Ang aton Monday nag-mention about elementary principles. Nga daw ara lang kita ulipon gyapon sa aton pagka elementarya. Oo. Na among ginang imong ilustrasyon nga elementary kita ginadulong-dulong pa kita. Way pasalig ginikanan ta. Pero pagkalis na pag doktor na kita pabayaan na lang kita kay kabalo na they are really confident nga we can do things that is right. Yeah. Kag responsable na kita Responsibly. So amo na ang aton nga leksyon nga ang aton direksyon nga we are already matured in Christ. Amo na nga si Pablo nagsiling nga kamo nga ra kay Kristo hamtong na kamo. Hindi na kamo kinahanglan tuy-tuyan pa. Kag may isa pa gidi pastor ka punto nga ining ginatawag nga elementary principle. Oo. Nga sa aton legal law, civil law naton. Nga ang mga kabataan nga even though sila na ang tag-iya pangitan ang ginikanan patay na ang tatay kang nanay. Pero ang bata minor pa siya ang tag-iya sang propiedad sa ginikanan. Na since minor pa siya hindi pa siya of legal age, nga kinahanglan siya sang guardian nga mo ang magatudlo sa iya. Pero ang guardian has no right nga magbaligya sang propiedad kay hindi sa tagiya ang bata. But since sa Philippine law ang bata hindi pa legal nga magkuha sang propiedad, ginakinanglan sila sang manugbantay. Oo. Na amo na siya. Pero kay nagmature na kita sa panahon ni Kristo, wala na ang guardian. Pero wala gasiling nga wala nang kasuguan. Ang atong ginahimo before is the same thing pero hindi na tag natuduan dito. Diriya we are free to do anything what we want. What to do that is right before God. Yeah. Yes pastor. Kag ang dugang diri pastor ang konsepto bala pastor sang Galacia 4 1 to 3 amo kung kita mga anak sang Ginoo Yeah. then maka-inherit kita sa we have the right to inheritance not because we are slaves. Of Yeah. course slaves cannot inherit. Hindi Yeah. sila Hindi, makapanubli. wala, Ang makapanubli lamang amo lang ang mga anak. Manak. So ang punto diri pastor damo ni siya meaning. Hindi Yeah. ba lang elementary principle. Yes. Kaya ang mga scholar ang naga-discussion sila kung ano gid ini. Pero sa atong lection, ang punto diri sa atong pagtuon sa atong nga mga scholars nga ini gali nga elementary principle. Amo ni siya pastor kinatibuk-an amo ang relihiyoso nga pag-alagdan dito sa Old Testament. In general, no? Yeah. Nga
in fact maayo man to siya. It's really instructional, no? Nga tag importante gid man ang sa panahon pa bala sa wala pa siguro Sa wala sa pa panahon sa- sa Old Testament oo, times. oo. Tama man to ka importante. Apang daw primer lang to pa. So Yeah. daw introduction lang bala. Elementary lang to. O basic lang. Oh, basic to. Kay pag abot ni Ginoong Jesucristo, himpit na gid. Yeah. So siguro pa sa mobalik ta sa atong naisgutan nga ina, nga paano tani ma-apply subong nga kung wala pi kita ang mga Kristohanon o kung bisan sa at sulod sa iglesia, bisan nag-alagad kita o kung lawig naman itong pag-alagad, apang wala pa kita hapiit. Yeah. Daway pa ginato na consider bala ang rights and privileges. Daw kaangaling hapit ang mga minor. Yeah. Oo, nga bisan 50 anyos na to sa simbahan. Daw grade 1 section 31 lang gawon na. Oo. Nga daw wala gyapon ta nagtubo, daw wala ta kapasar, sige lang ta balik-balik. Oo. So amo ni siya ang aton leksyon sa Monday, ang elementary principles nga. Ang elementary principle, ang mga kanubo nga mga buluhaton sa una. Nga karon niya kay adin kay Kristo, we have upgraded ourselves. Nag-grade 2 na kita o nag-high school na kita o nag-college na kita during the time nga na si Kristo. Kung postgraduate na kita tapos nagta-college may eskwela ta master, well hindi na kita kinahanglan pa sang gatudlo sa aton because kung nag-master ka ganiya sa eskwelahan ang mga iban nga mga manunudlo, ang mga teachers sa master's degree kay sa doktor, tagaan lang kamo bahas basahan nyo lang na. Na. Pero kung grade 1 pa ya, da 1 plus 1. Pero kung doktor ka na, master ka na, college ka na, tagaan lang kamo, sige. Tunin nyo na da, bukas may exam kita. So in a more specific sense, Pastor, kung ilang tapagid, siguro Pastor makita tani kung paano kita nag-respond bala sa Yes. sa mga specific no nga mga bagay. Halimbawa Pastor, kung ang paghatag nato sa offering daw bugat pigit sa atong Yes. paghatag bala bisag 20 pesos lang o Yeah. ano. Pero kung ato na nabatyagan kung ano kita ang ginahimo sa Ginoo, Pastor, gamay lang na. Like sa Sabat, Pastor, no? Paano kita mag-keep sa Sabat? Yes. Mamabalaan nato kung ayhan, ara na kita sang hapiit ang pagka-sonship. Oo, by the way, ining sonship, hindi lang ni sa mga lalaki, Pastor. Yeah, including Ang babae. Ang gigamit lang ni Paul nga sonship, bangod ang pagpanubli bala. Yeah. Kaya nangin manunubli kita sa mga saad nga gihatag sa ni Abraham paagi kay Kristo. So ang punto, Pastor, balik ta paano kita nag-observe sa Sabat, mabatyagan nato mo kung ano bala, lipay na bala kita o kung pwede ka makadugang ani Pastor. Yeah. Ang isa pagit punto, mga kauturan, sa una daw na ulipon sila. Whether they like it or not, they have to go to church. They have to go to the temple. They have to go to the synagogue. Oo. They have to do this, mahalad sila, makakuha sila sa pispis, madala sila, butong sila kanding. Bisan hindi gid ayon sa ilang kabubuton because they are required to do it. Karon niya sa kay Kristo, it's not. Okay. Pero kung ay ina nga feeling sa mga karaan, ara man na sa aton subong, nga masiling kabaw sa Bagduna. Tani, hindi lang ni matapos ang Bernis. Oo. Buwas pag sa Bagduna. Oo. Kag kung mag-abot ang Sabado, tani, inubuon lang ang panahon. Agud to nga Domingo na dayon. If we have that kind of feeling, we are still under the law. Yeah. We are still under the condemnation of the law. Nga daw ginagasimba lang kita, it is because it is required of us. Pero kanami, Pastor, nga, kung ara kita kay Kristo, wow, thank you, Lord, Sabado na. Do pa rin ba lang nubianay? Nagkuhan ka mo, nag-insindihanay ka mo, buwas, makadto tas bakulod ha. Ini nga gabi, si Toto, excited na gid. Si Inday, amo man excited man. Nga pagkaaga na maabot na pagkaaga with all the smile hasta sa dalunggan ang smile ni Toto kang Inday. Pero kung ang lalaki wala mo mahigugma, kag masiling nga mabisita ko da ha, daw maano ka nga hindi tani magabot inang adlaw nga bisita ang imo ang tao nga hindi mo nagustuhan na. So amo man na kung hindi ta nagustuhan ng Sabado but since ginikanan ta Adventista, masimba ta, we are still under the law. Kung kaang itong bisitahan ako, Pastor, nga mag-whisper na kami sa isa ka lugar. Di ko lang ihambal, Pastor. Pag abot na mo sa
simbahan kay wala pa tagi pangita ng mga kauturan. Kay nagsili mga kauturan, dani ka sir, dugay-dugay lang ta mag-start sa bisper kay tapuso namon ani ning telenovela sa TV. So Yes. sa mga kauturan wala pa gid no ang minor pa ka ang sa under pa kita sa ano. Grade 1. Grade 1. Section 11. Section 11. Okay. Hindi lang kay 31, yun section 31. Section 13. Yeah. Okay. Kadto kita sa Tuesday naton. God sent forth His Son. Kanami diri pastor. When the fullness of time came. Oh, ang kanami gid diri when the fullness of time had come. Nga ang plan of salvation sang Ginoo hindi lang kay reactive result sang pagkakinahanglanon. No. Wala pa nag-abot ang pagkakinahanglanon. It was already planned ahead. Yes. So ara na kun ako na yabasiyon pastor sa English 5 W's ni and 1 H's. When is the time? Yeah. Where is the place? place. And then what will happen? And then how it will happen? Yes. And then why it will happen. So it was already pre-planned before the fullness of time has come. And since the fullness of time has come, God sent His Son who has been planned way ahead of time. So kung makadugang ko rin, pastor, Yes, siling yes. pa ni Sister White nga kanami pastor siling niya God's plan knows no haste or delay. Or delay, yeah. Sakto gid. Na. So, amo na siya. Ari pagid pastor sa aton nga leksyon. Nga kindly tell us kay kanami diri ang Pax Romana bala ni. A little background of Pax Romana why it has considered as the fullness of time. Yeah. So bangod nga sa pagbuot sa Ginoo ginpili gid niya ang tion which is 2,000 years ago sa panahon sa Roman Empire. Yes, yes. Kay ang Pax Romana amo ni siya ang isa ka panahon nga nag-abot sang 200 years, about 200 years time pastor, nga dawala bala mga inaway, kay na-conquer na sa Roman Empire ang tanang kingdoms. Kag nami pastor ang ilang kultura isa lang and they speak international language, the Greek language. Gila kwarta isa lang. Oo, ang ilang kwarta isa lang under sa Roman government. Ang mga transportation system na plaster pastor. So ini nga panahon nag-abot ang Ginoo kag naga-facilitate ini tanan ng Pax Romana sa pagpalapnag sa maibalita. Pave the way Yeah, sang pag yeah. kag sa kun ato ni apply pastor sa aton subong presente, we are Pax Romana right now. Yeah, amo man Yes, pastor. amo man. Condition. We are at Okay. peace at now. Right now we at peace. We have one language in which everybody understand English. Yeah. Yes. We have one currency that is dollar. Okay. Okay. At least. Kag amo na pero maabot ng panahon pastor nga one day buwas wala na ta freedom. Kay masandilo na. Okay. That's why amo na siya nga when the fullness of time, why we have still the time right now set by God. Let's do the work because tomorrow we might not able to do it. So, amo na mga kauturan ang aton leksyon kung aton i-apply sa aton personal karon nga panahon. Nga while we have still time, that's why amo ni atong ginahimo pastor sa simbahan may ara kita media ministry, may lesson review kita because one day may ara kita nga Facebook pa, may YouTube subong let's capitalize on them because one day wala na sila nga mga klase sa mga oportunidad and we cannot anymore preach the gospel. Yes. Ari kita sa Wednesday, mga kauturan, ang pribiliyo sang pagkakabig sa Ilonggo. Pero at least we can understand it more clearly sa word nga adoption. Nga gin-adapt kita sa Ginoo. We are slaves. And then aside from being slaves, we are even Gentiles. We don't have the promise. Ang saad ginhatag lang to sa mga kay Abraham sa iyang mga descendants. But since Christ came, He opened everything. The promise is extended to us. We are adapted to the main trunk or isa kadako nga kahoy nga gin-grafted lang kita. Yes. Kag kini natabok ko sa tungod kay Kristo. Yeah. Sa manang siling ni Pablo, wala ni Hudiyo, wala ni Wala Gentil because we are one in Yes. Christ. Oo. Wala manunobli kita. So, mga kauturan may isa ka ihamplo diri pastor nga akon ipermina kadamo na kun nagwali sini. Okay. Kadamo sini sa namian sang wali ko may tungod kay Poncio Pilato.
Yes. Si Poncio Pilato, pastor, slave na siya. Ulipon na tao na siya be as a slave. Ti sa una, ang mga Romanhon, ang mga slaves, amo ang ila ginapaaway, ginabutang nila sa frontline. Na ini si Poncio Pilato, nakita nga tama gid sa kaluyal niya sa Roma. Sa mga Roman Empire. Na manginmatay gid siya. So, gintagaan siya award since isa sa sang nakita nga slave siya pero ang iya nga kaiban nga slave siya patay na lang pero siya ay gapaningo agad gintagaan siya freedom. So nahimo siya freeman na but aside from being a freeman despite sige gyapon siya loyal and dedicated gyapon siya, he was raised to a 5-star general. Being a 5-star general, still ang iyang dedication to the Roman Empire is there. He was adopted as member of the royal family. That's why siya ginpadala nga gobernador. Kay kung hindi ka member sa royal family, you will not be any officer sa Roma. So, being a member of the royal family, he was sent to Judea as governor. And he has the privilege to become the next emperor. Yeah. Kung i-correct, Pastor, kung ako nagsala, Pastor, he is directly responsible not to the Roman Senate, but to the emperor to the himself. emperor. Okay. Since So, he has, lapit gid ang iyang connection, since he Pastor. has adopted. Yeah. Even though by blood he is not, but by adoption he became next to the emperor. So amo man na, Pastor, no? Yeah, Atong amo man na sa sa atong aton. Yes. relasyon sa Ginoo nga ginaangkon kita Yeah. sa Ginoo nga iya nga mga anak. Kag ang based sa Roman law, Pastor, pag ang isa ka adopter, pag adopt ang nagaangkon sa aton, hindi na gid ta nga masikway niya nga ay di na ko kagusto sa imo, ibalik ta. Yeah. Hindi na No, hindi pwede. Hindi na Once you are adopted, you are adopted. You are adopted, oh. Whether you are good or not, Yeah. bad or good ka, since you have been adopted, hindi ka pwede nga, hindi ka na. Nga kung di ibalik mo ka to. gusto, ibalik mo. Oo. Hindi. Tibisan sa aton subong pastor amo man. Yeah, correct. Kung may adopted kita, malain o kung maayo ang abutan sa adopted naton, adopted gyapon na. Hindi ta masiling balik ato sa Daw anak na gid nimo. Anak na gid Nga nimo. tuod bala. Yes. Kag ang punto dira, Pastor, ang atong pagka manunubli nga kaangay man sa anak gid, no? Yeah. Galing sa mga Once you are adopted, karon pastor, diri sa Pilipinas, once you are adopted, you have an equal right sa ownership kag sa mga heirship sang imo adopted parents. So amo man ni Pastor, ano pagid-ayhan ang atong espirituhanon nga relasyon sa Yes. Ginoo nga manunubli na kita upod kay Kristo, no? Kag amo ni ang atong handom nga ato gid nga ma-experiencehan. Yes. So salamat kita nga si Kristo because wala kita pastor because the promise tunatunan sa ligad nga mga nga simana nga ang saad sa kay Abraham lang. Nga pinagi kay Abraham ang Ginoo mag-fulfill sa iyang saad. But salamat kita nga si Kristo gin open niya. So na-adapt na kita, adopted na kita sina nga saad and we are already hindi na kita pwede mabalik pa. Kaya kung adopted kaya hindi ka na pwede mabalik sa imo ginikanan. You are there whether you are good or bad. Na ti sa aton salamat we have been adopted. Hindi na kita pwede mabalik sa kalibutan. Yeah. Galing kay ti amo na gani nga nagsulat si Pablo nga ano man kamo man adapt na kamo mabalik pa kamo to sa kalibutan. Okay. Oo. Nag-high school na kamo, nag-college na kamo, gusto pa kamo balik sa grade 1. Daw amo na ang punto ni Pablo. Kung diri sa CPAC, Pastor, nga context. Context. Daw nga nang full-timer ka pila ka tuig, Oo. dayon may nag-abot nga Working. isa Oo. nga mo Mas sponsor sa imo. full-time. Oo. Dayon na full-time man na gisuportahan na sa isa ka semester o sa katuig pagkatapos sila niya ay di ko gusto mag full-time, mubalik gid ko sa pagka di siya gusto nga full scholarship, mubalik gid siya sa pagka full-time Kay working student. may igod-igod lang kapon sa tubo kag sa talamnan to sang sipak. Daw di na bala amo. Yeah. Okay. Let's go to the last point, Pastor. Daw amo ni, daw nakuha naman nato ni siya nga punto. Nga daw gusto ka magbalik, you had been given the privilege being adopted, pero gusto mo gyapon magbalik. Kag isa pag ikapunto diri sa atong Thursday. Nga leksyon, Pastor. Nga ang imo bala feeling sa panahon nga
naghatag ka sang ikapulo, it is because it is required from you. Pero hindi halin sa imong kasing-kasing. Walay gugma, pastor. Na. Oo. That's not. Amo na under the law gyapon. Under the condemnation, Okay. under the requirements, naghatag ka lang, it is because it is required from you. Bro, hindi halin sa imong kasing-kasing. That's why mga kauturan, wala kami nagasiling na wala nakasiguan. Ara gyapon, pastor. Ara gyapon ang pagsimba, ara gyapon ang paghatag ikapulo, ara gyapon ang pagbulig sa mga tao. But it must come coming from the heart. So hindi na yang nagbulig ta tungod kay nagpakita ka lang kag requirement ta kitong manggaranon ta mo karta mo yatag mo lang. Oo, pero kung hindi man halin sa kasing-kasing bisan ano kadako hatag mo, that's not still nothing before Christ. So sa diri nga topic, pastor, nga ang pagbalik nga magbalik pa kita sa pagka-ulipon o kung esklabo, may issue diri, pastor. That's Yeah. why ang atong ginahisgutan pa sa daw practical Christianity. Yes. Kag paano gid bala nga maka-experience kita atong makinabuhian ang hapiit nga relasyon Yeah. sa atong amay lang ito ni amay nga atong Dios nga atong gialagaran. Ang diri sa Galatia 4:10, hindi Yeah. ba lang ginhambal ni Pablo, why gini na detail kung ano ni pastor. Yes. Kung nagasiling diri ang 4:10, nagahambal diri nga ginabantayan ninyo ang mga adlaw kag mga bulan kag mga panag-on kag mga tuig. Tuig. So ang ginasiling diri, pastor, ang iba nagsiling sila nga Kada semana bantay mo. dala ni ang Sabado diri. Oo, kay semanal man na, semanal man na, binulan man na, oo. Okay. Ang punto di So, pastor, yes. Number one nga punto diri damo di nga rason na. Oo. Number one, ang Sabado is part of the Ten Commandments. Mhm. Oo. Remember the Sabbath day to Kapitulo, 6 days. So, mentionar gina ang 6 days. And on the 7th, so 1 week na siya. So, part na sa Ten Commandments. Whereas, ang mga lati kag mga binulan, it is not part of the Ten Commandments. Ang pagsimba, tinuig, ang mga pista, that's not part of the Ten Commandments. So, kuha na ni Kristo, gingiyahan lang kita sa una ang mga Hudiyo until the time has come, the fullness of time has come. Kagang isa pagid, at least isa na sa mga rason, isa pagid, pastor, nga ang Ten Commandments, okay, isa na di siya, nga gabalik pa kamo sa mga lati, gabalik pa kamo sa mga panag-on, so forth and on. Ang Ten Commandments is part of God's character. Kaya ang Ten Commandments is the expression of God's image. Ang Ginoo wala ka patay, wala ka pangawat, wala ka panglahi, wala ka pambutig, so forth and on. Na part na sa iyang life. Oo. So when that is part of his life, that is also part of our life now under him. Nga nagbantay kita sang Sabado not because we are required but because that is part of our character nga gin reflect man ni Jesus para sa aton. Okay, nakadumno, pastor, daw ginpamangkot ko sinimo, daw ginbalik bala nila sa aton. Yes. Nga ang gabantay pikitang Sabado. Pero ang punto dira, pastor, nga daw ini nga objection o kung ini nga issue is going beyond the evidence. Kay kung amo pa na ang intention ni Paul nga dala diri ang Sabado nga ang nagabantay pa ta nga di na kinahanglan nato Hindi magtayo na sa Sabat, tani specify na ni Paul. Yep. Kag ang isa pa, kung ang tuod na siya nga akusasyon nga kung gabantay tag Sabado gabalik kita sa bondage, di may problema na, pastor. Kay kaangay man ang Diyos mismo nagsulod sa pagkaulipon, so nagtipig siya, nagbantay Bantay siya siya sa sa Sabado. first Sabbath after creation. Yep. Oo. Kag bisan si kay Kag Kristo bisan na lang. okay. Oo. Di si Kristo ya wala sang record ang way sa kasimba kung Sabado. Every Sabbath ara gyud siya. Si Pablo man nga siya ang naghambal nga wala na sang Kag sugo. mga apostoles. Mga apostoles, but yet they are Sabbath keepers. Anywhere they go. Yeah. In Asia Minor, in Pontius, in Antioch, anywhere they go, they congregate on the Sabbath. Di kung dalani sa iyang intention nga wala na ang adlaw ng nagpaway. He could specifically mention. And then they themselves hindi na magsimba sa adlaw ng nagpaway. Gani sakto nang gihambal mo. Sir, gani sa mga lugar pa sa walay simbahan dito lang sila sa kilid Sa kilid sila suba, dalong kahoy. On the Sabbath day. Kag ang isa ka punto diri, pastor, nga kung tuod man na nga ang pagbantay nato sa Sabado daw na nahimo kitang ulipon ilaram sa kasiguan, then kaangi ra na, pastor, nga sa panahon ni Ginoong Hesus ginatudloan niya ang mga katawhan paano pag tipig o kung pagbantay sa
sa adlaw inog pahuway kaangay ra man na nga ang Ginoo mismo si Ginoong Hesus mismo naghatag sa kahilwayan kag kon ang pagbantay sa kasugoan nagabalik sa pagkaulipon siya man mismo dakuha sa katawhan sang ilang kahilwayan freedom Yes. kay siya man nagtudlo sa mga katawhan paano bantayan ang ikapito ka inog pahuway Mga kauturan kanami pagintani, kadamo pagintani isang atong duan apang way nakita panahon. Salamat gid. Again, the same thing, wala gid siguro nahatag namon ang tanan nga inyo ginapaabot, but at least we have given you major lessons and points. Salamat Pastor Duroy sa aton nga pagkuan. Ang Ginoo magkapakamayo sa aton. Pastor aton is takpan sa paghinay. Amay naman yung langit nun, nagakalipay kami, kag nagapasalamat sa imo sa buos naman tigipusoon. Mangod Ginoo sa imo nga ginahimo kag ginahatag sa amon. Salamat sa pag-angkon sa tagsa-tagsa sa amon. Kag imo na kami nga mga inanak babae kag lalaki. Salamat Ginoo nga ikaw man nag-alay-ay sa amon nga manginhamtong kami sa among pag-alagad sa imo. Kag amon batyagan Ginoo kag kami mangin imo mga inanak nga may hapiit nga relasyon dira sa imo. Kabay pa Ginoo ini nga leksyon namon sa nga quarter amon gid maaplikar sa tagstag sa mga ka kinabuhi kag sa mga kauturan namon Ginoo nga sunod nga lantaw sa nga programa. Ini tanan tugyan pasalamatan, iwasakan Ginoo sa imong pagkari sa ngalan ni Jesus. Amen.